Sa Good Vibes, anak sang isa ka cook sa sulod sang balay, isa sa 13 ka mga softball players nga naghampang sa Estados Unidos kag nagdaog sa 3rd place. May report si Romeo Subaldo. 9 anyos pa lang si Fräulein Manalo, nagka-interes na siya sa softball. Nagsugod siya sa pag-tryout. Gin-advisean siya ni Coach Josie Sibunga nga magsige lang sa pag-practice. Nagabulig siya sa sulod sang balay sang iya nga coach. Si mama niya, single mother. Manugluto man sa sulod sang balay sang isa ka pamilya. Hindi siya sang elementary pa lang. Elementary pa lang? Nag-start na siya. So, dire ko na, ano pa niya siya sa una, hindi pa niya siya first 9, wala pa niya siya na line up ya. So, nagampang kami 2018 provincial meet. So, ginhimo ko niya siya nga daw body-body, nga ginakabuli ko siya matigang, maano. Agabulig din siya sa balay? Oo, sa balay. Nagambal ko siya nga kung gusto mo gid maghampang, hindi ka mag-untat, practice na nga practice. Subong 14 na si Fräulein, isa siya sa 13 ka mga softball players sa Ramon Torres National High School nga nagtiglawas sa Asia Pacific sa 2022 Junior League sa Washington, D.C. Siya ang center field sang team. Luyag niya nga mangin professional softball player para mabuligan ng iyang iloy nga makapatindog sila sa kaugalingon nga balay. Baklan nga amon gid nga balay Subong di ka mga iskaraw? sa pangpang. Pangpoy lang hindi na inyo? Apat ka makamagutod? Oo. Ika pila ka? Manghod. Kamanguran? Mga lang mo obra na? Wala pag eskwela. Pila ka mutanan? Apo. Si mama mo tayo kapaniwag sa inyo. Ganyang iloy nga si Maricar Trinidad, proud sa iya kay nakatungtong na siya sa Estados Unidos bangod siyang iya nga hilig sa sports. Almost 2 months wala sir. Tumas sila na tula? Almost 2 months sila naglakat by from Manila to America. So, subong lawing uli na ugdanay. Doon na idlaw man ta. Sige, ano man, balo kang bata mo na kung Amerika? I'm very proud. Kahapon, ginkilala sa lokal nga panguluhan sa bago ang ilang achievement. Gintagaan sila sa 100,000 pesos nga cash incentive. Dako man ang pagpasalamat nila sa Filipino community didto nga amo ang nag-amuma sa ila. Ining unang ation nga nagporma ang Bago City sa ilang kaugalingon nga softball team kag naging mapalaron sila. Subong pa lang, ginahandaan na nila ang mga hinampang sa masunod nga tuig.